Accounting office sang munisipyo sa Banwa, Carles, Iloilo ginransak mga laptop kag mga hard drive gintaban sang kawatan. Si John Sala nakatutok. May ginasundan ng alid ang Carles Municipal Police Station sa natabong ang pagpangransak sa Carles Municipal Hall sang weekend. Sino kay Lieutenant Johnny Oro, Deputy Chief of Police sang Carles Municipal Police Station, 3 ka opisina ang ginsulod sa makawatan nga ginalakipan sang Budget Office, Accounting Office kag Office of the Mayor nga lunsay na hamtang sa second floor. 5 ka mga laptop kag 2 ka hard drive ang gintaban sa Accounting Office. Wala man sang may ginkawat sa 2 pa ka mga opisina. Enforce nila yung may open dito yung bintana sa budget office open siya, pwede ka dumaan sa budget office, tapos pagsunod mo sa bintana malalusot ka sa sa bintana dito ka na sa sulod sa accounting office. Dugang pa ni Lieutenant Oro, sirado man ang mayor nga puwertahan sa Municipal Hall apang wala sang kandado, butangan nangin mahapos para sa makapatan nga makasulod. Sino kay Carles Mayor Sigfredo Betita, apisar nga may mga importante nga datos nga yara sa mga laptop kag hard drive, mayara man sila sa mga hawid sa mga ini. Wala man ini nagapati nga tuyo sa mga sospek ang mga datos nga yara sa nasambit nga mga gamit. Kay kung valuable information, marami mga papilis na ang pinaka-main yung manabilin niya. So, they are more on the values, not the information. Value of the item, the information. Ginpadulungan na sang Soko ang lugar agud magpatigayon sang eksaminasyon kag investigasyon. Kag nakuhaan man sang fingerprint scan ang mga nagaobra sa nasambit nga opisina. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang kapulisan tuhoy sa pagpangransak. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Buana, Western Visayas.